Vito Jr. of K5 News FM. Congratulations, K5 News FM Iloilo, sa inyong pagdaog sa most promising healthcare story for radio sa Abril 26, 2024 sa The Medical City Iloilo Media Excellence Awards 2024. Pamatuod ini sang amon panintugan sa paghatag sa inyo sang madasig kag insakto nga balita, tampad kag masaligan nga serbisyo publiko kag mga impormasyon nga makabulig sa inyong kaayong lawas. Madamo gid nga salamat sa inyong padayon nga pagsuporta. Ang kadungganan nga ini ginahalad namon sa inyo tanan, mga ka-K5. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na ka-K5 numero 1 sa inyong mga
serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Isipin niyo oras sa Pilipinas, alas 10:06. Oras, boylog ng iradulong sa inyo sa kalwan sa Klinika DTX 500 di Superior Antioxidant. Klinika D3 Bio di Antiviral Antibacterial Specialist. Iradulong man sa inyo sa kalwan sa Mighty C di Ultimate or di Alkaline Base nga Vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sa kalwan sa Extend Food Supplement for Men kag DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naga-sexy ka pa. K5 Night Watch, K5 Night Watch, programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch, Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch, Night Watch, K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch, Night Watch. K5 Night Watch, Night Watch. K5 Night Watch, Night Watch. K5 Night Watch, Night Watch.
K5 Night Watch. Oras naton mga ka-K5. 8 minutos na kaligat sa alas 10. Kaliwat, may gabi na sa inyo taran, may gabi sa bilog Western Visayas. May gabi gid sa aton nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapo sa Pasaro, Mandaluyong, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Sa kutob sa malabutan sa aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, good evening. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga, diwa kita nga magatalakay isang pila ka madragko nga mga issues, mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international, mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinandan, mangin kaupon man aton karon ang mga balita na kag information. Halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters, may kangtanan sa ilang maritipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol, ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo, with ka-K5 Eric Cañizares, sa aton nga piloto ka-K5 Jason Talaro. Ngin kaupon naton karon mga balita ka information nagikan sa ka-K5 Nicole T. Prado, ka-K5 Kim Caluyo. Aton karon nga City Hall Beat Connection po naton si ka-K5 Jenny Cauyunan, Iloilo Provincial Capital with ka-K5 Alex Escalante. Sa kinandan po naton diri sa technical side, ka-K5 Andre La Pastora. Sa aton nga news center po naton si ka-K5 Sunny Punay. Sa kinandan, ako naman iyo ka-K5 June Alojado Capulo. Nag-welcome gay sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagan mga ka-K5. Today is Tuesday, May 21, 2024. Mayo 21 na kita subong nga edisyon mga ka-K5. Kadasig lang sang tiyempo. Dugay mga ka-K5, mara na kita sa bulan sang Hunyo. At kabay pa nga sa sining bulan sang Hunyo, matayuyo na, kamagamatamat na sang pagtulo-tulo ang ulan para nga nakamatamat. Taman kita ka pang bungkal sa aton nga mga kadutaan para sa pananom-tanom. Sa pamatyagan kong aton nga mga mangunguma subong daw kakwana. Nagabalakho na di ultimo inog di ultimo okra kag talong subong mga ka-K5. Ultimo okra kag talong kag iban pagid nga mga utanon ka-K5 Andre naapektuhan sang init, nagkalakusog sa init. Ang talong mga ka-K5 nga daw medyo nagaduro dalagko. Subong ang talong subong daw imbes yang itsura talong daw itlog na lang. Ay ragaya. Yes mga ka-K5 nga ang talong siling mo. Ambas sa aton mga kaunayan, talong nga very long. Subong, ang talong daw itlog na lang. Daw itlog na lang nilulong. Nagagmay na sang mga tsura ka mga talong subong. Mga kwan subong, mga lubi. Tapos ang bulubi mga ka-K5 kung kisa daw ulo kan lagko subong. Daw pa matyaga mo daw kamumuo na lang kan lagko. Apektado mga ka-K5 sang init. That's why nga aton nga mga mangunguma subong nga lalain nga rugtas karilingin ulo ka mga mangunguma nya ano na lang ni tanom ta nga para magtrutambok ni bisan anon tagi tanan-tanan mga ka-K5 mi suba ka subong wala tubig nagarilitik ka nagabagtik ang duta kaya kahubsan ang suba. Tamo ning rason kung nga daw nagaantos kinangaton nga mga pumuluyo. Ilabi na gina nga to sini nga mga mangunguma. Kani kabay pa nga sa sunod nga mga inadlaw ni kay sa sunod nga mga binulan sang Hunyo. Kabay pa nga magatulo ng ulan. Nga sige-sige. Hindi lang pagpatamaan kay nga damo lang ulan na kay base kun magbalaha naman tadi. Ang ulan bla mga ka-K5 nga daw saktuhan na bala. Ang
nga to sini nga makauturan makatilaw man sa nga mamugnaw kag wala labot sina magnubo-nubo naman ang ilang nga balayran sa kuryente. Ay Moriones di garapon ni Santisimang balayran sa kuryente sa aton makauturan nagsaka gid. Tungod kay bisan hindi chimpo sinog pandar sa aircon ipandar sa aircon kay perti kay init. Bisan hindi chimpo inog pandar sa electric fan mapandar sa electric fan kay nga perti gid kay init. Magwantan kay initon. Ha? So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tag para mati sa ato nga mga kauturan. Sa ato sini nga pagpangalaga standby na. Kita karon sa mga pila na ka mga dalagko nga mabalita kag information. Luzon, Visayas kag Mindanao. Thank you so much for listening right now. And also to all the people are watching in our live K5 News FM 88.7. May gali ko may English kadi kay 100 plus imo viewers no. Tanan-tanan naton sini nga mga kauturan da mayong gabi sa mga nagaupod na sa aton nga mga relay stations sa K5 News FM Pasay City 89.1. Good evening. K3 FM Leganis 101.1, K3 FM Kalinog 100.1, kag K3 FM Miagao 105.1. Good evening to all of you. Thank you so much for listening right now. Also for watching our live. Dadis Jackie na ko. Bagay FM station man ni subong. FM nga ang iyang broadcast news FM mga kag-5. On makalabot 200 ang akon nga viewers subong nga gabi. May premyo sa akon nga 200 man ka pisos nga GCash. Are. 200 na lang ang pangayoon ko. Pero hindi nagkukulam na sang una nga chimpo ni K5 Andre. Mag-live ko. Hayahay ang 8,000 mong ngayon ang mata. Hayahay ang 8,000 nga mata. Subong yan daw hindi ko kulabot 200 sao na anuman. At tungod guro sang kagabi nagkikitama no. Tuwang gabi na iban nga tulog na muna. Kasi siguro no. Or base ikon may diferensya gin masubang Facebook. Ang Facebook na pamatyagan kung Facebook subuno ginalimit tayo tanan nga mga views nga mga nagalantaw no. Isabla magundi bala kon mag-live ka na kay 5 Andre. Makita mo na may nagasaka-saka ng mga naga-approve, naga-heart, naga-likes, sibla mo na. Kung hindi mo na makita sa live, kita mga may mata pero yung makita nga may nagamu-amo na. Nagamu na man. Kaya daw kwando nagaliwat no, ano man. Hindi pala dapat may amo-amo sina, may naga-heart, may naga-like, may naga-emoji nga mga kakadlaw, naga-approve, may ara nga naga-yuhom, o hindi ba? Kung nga daw laka kung makakita sina, tabo man. Wala, sige Nagabot ni karon 200, karon nga akon nga mga followers, nga mga nagalantaw, ang magic kayo lang matagiblaw. Napilita naman ko sila nga magbuhin sang unod sa akong nga Gcash nga 200 pesos mo. Ay ginapanawagan tagali dira kung kapamati dira si Ma'am Rochelle Rojo bla. Ma'am Rochelle, way kagidya ka message sang imo nga ikaw na lang way mapadalaan sang imo nga premyo. Ay kanugon sini. Kung hindi mo ni pagkuhaw ng imo ni nga premyo ni nga 2,000 pesos ne. Bahala kada bakal ko ni sang quick. Wala sige. Taliwatan sa kay Ma'am Rochelle Rojo da. Liwag ka message sa aton personal nga account. Ang akon personal nga account may ngalan nga John Aruado Kapulot. And then message ka dala, pwede mo na sa message request kay para nga malantaw ta. I-send mo sa ako na imo nga Gcash number. Para nga ma-send ang imo sila nga premyo. Ikaw na lang way matagan premyo. Tanan-tanan na taga na. Si Ma'am Kwanto. Si Ma'am wala ni ngalan niya to man si Kwan Bala, si Mulaga nataga na to, napadala na tong iyang nga premyo kay na ang Kwan niyang si Ma'am Rochelle na lang wala Dalaw ka lang message sa akon sini nga Kwan sa akon nga personal nga account ang may ngalan nga John Aruado Kapulot nga Kwan nga inang may Kwan bala may ginatindog bala nga may salakyan sa likod ang iyang profile picture na namo na siya. So dra ka message sa Ma'am Rochelle Rojo
ang imong GCash number ang mga akon kinanglanon para ma-send ang imong premyo. Ayos. Wala, sige. Si Ma'am Hazel Mayer ang aton bala nga singer sang ngiti nga mo ni gina-promote na to sila nga local artist. Ulatan nyo kay dugay-dugay makita nyo siya personal diri sa aton nga programa. Imbitaron ko siya nga magakanta live diri sa aton programa sa K5 Night Watch. K5 Andre. Makita nyo kung ano katahom sa iya nga profile picture. Amo man nagkatahom sa iya personal. Muna nga aton nga local artist nga singer. Apelido ya daw Amerikano lang kaya nga sini nga daw Amerikano lang apelido ya pero pure ni siya nga Pilipina. Mga ka-K5 no? Ma'am Hazel Mayer. Sambahanon ngiti. Ayos. Wala, sige. Mga ka-K5, ginalantaw-lantaw ko, ginasulusiding ko kamo sa mga nagalantaw dira, sa mga naga-view sa aton sa aton sila nga Facebook. Ginalantaw-lantaw ko da. Maglabot kamo karon 200 kung sinong ika-200 kag sinong maka screenshot sang 200 nga follower nga nagalantaw sa mata. Amo ang makakuha sang 200 pesos nga GCash. Pero kung hindi kalabot 200, di pasensya na. Ang 200 ibakal na mo ni K5 Andre La Pastura sang kwek-kwek. Tapos makadto kami dito sa kay Mami Immaculate Concepcion. Makaon kami dito sang paborito namon nga siomay. Ayos. Siling ni Ralph Dasalon. Tao siya, good evening pare. Listening na. Siling nga dapuga. Prano ka pa ho. Ano ni mo naman? Siling ni Ralph Dasalon. Tao. Yeah, good evening pare. Siya listening na. Dapuga. Dapuga ka man eh. Idol mo man si Mayor? Ako na idol ko man si Mayor. Dapuga. Wala, sige sa ato sila nga pagpangalagan mga ka-K5 sa aton karon nga mga pinanaka mga dalago nga barita kag information nga pagatalakayon. Dili sa aton nga pagpangalagan sa aton karon nga mga headlines. Grabe. Aton karon nga mga headlines, anay Senator Franklin Drilon wala na sorpresa sa pagbulagay nanday Congresswoman Jamjam Barunda kag Mayor Jerry Triñas. Pero sanggin pamangkot sa mga kakipam natin, sino apinan mo? Sino suportahon mo? Wala sa naghambal. Ang sabat niya lang, sila niya mayuhay kami, sila niya kag maayo nga good friend, sila niya si Mayor Jerry Triñas. Dado nagapakita lang, nagano namin ang buot niya sa kay Mayor Jerry Triñas, i-comparer, dapugaya, kasala, matayaman. May buot niya sa kay Mayor Jerry Triñas, i-comparar sa kay Congresswoman Jamjam Barunda. Si pare Carlos Sinoy galing ka pamati masubong nga pare ka pamati ko ni sa Makati pare. Dapuga ya sila nga to. Away siya nga dapuga. Siling ni Jobs kay hablado ya bisan why quick pamati gi ko idol amo na iyang kampiyon. O si Maldita ari naman gali ka pamati na ari na makamuari na kamo gali. Bago lang ka mo ka-discovery gano kayo dugay na ko nilapit na ko ni tira na ko kabulan man. October, November, December, January, February, March, April, May. Pito na ko kabulan. Bago lang mukbalong ari ko de. Maldita. Naro Sinoy. Ayo pa si pare Ralph Dasal untaw kayo do updated sa sakon subong dapugaya. So mga ka-K5, buhay na kuno kwa na. Daway na kuno daway na kuno masurpresa na si Senator Franklin Drilon. Kaya man nga sila nga normal na sila nga sa politika. Amo ginayang politika kuno ang ban ni former Senator Franklin Drilon. Tapos may ara naman siya nga statement yung pamangkot siya parte bala mga ka-K5 sa Ungka flyover. Pamangkot si former Senator Franklin Drilon kung madumduman ninyo mga ladies and gentlemen who are listening right now, kung madumduman ninyo
nga ining aton nga mga flyover nga ini nga mga proyekto iyan ita ng programa ni former Senator Franklin Drilon. Most especially ang ungka flyover amo ning number 1 kamo pinakauna nga ginpasad. Iyan ni former Senator Franklin Drilon nga pagpadihot sa sini nga project. Di karon sang una ginpamangkot ni siya parte sa kung sinong balasulon sini. Way sa may ginambal subong. May ginambal si former Senator Franklin Drilon. Ang ambal niya siling niya na ano. Kaya dapat sila yung designer ni siya mo gining dapat masulon. Sang sining pagkapalpak sang programa sang proyekto nga flyover sa ungkada. Ambal ni former Senator Franklin Drilon. So, istorya nato ni nakaroon mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangarag pero antes sina mga ka-K5. Dali lang sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamete naman ng mga adiktoso. Mga yudikakak nga mga adiktos ari naman no labo naman sila may flash report nato sila nga patrol. K5 News FM Flash Report. Drug by bus operation sa subong nga mga teon upod sa kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa flash report. Go ahead. Yes, K5 John. Mayong gabi isa ini ka. Do ka kalmado si musubunga. Siyempre K5 John. Kalmahan ta lang kay ti. Ini ang inobdan rin sa Madilang Lagonia bypass operation. So rin duha diri ang arestado no. Ang operation ay ginkandak sing Arevalo PNP sa pagpamuno ni Police Captain Benjing Dicen at sa pugosman nga forsa no sa Station Gun Enforcement Team 6. Ang mga naaresto ang kilala kay Reynante Santiago. Ang naaresto liwat si Reynante Santiago, 21 anyos, kag si Rene Santiago, 21 anyos, lunsay taga Bangkiling Street, Bacau, Mandurriao, K5 John. Pamilya ni Randy Santiago, ni Raymart Santiago, sino mga mga parinti ni di. Dali ko sa apelyido, parehas gid kay Randy Santiago kag kay late former senator Meriam Defensor Santiago bla si Raymart Santiago pa kag si Juan Santiago pa si Juan Pagid si sino pa itong isa gani nga Santiago to nga inang sharpshooter bla to okay pa John magano naman mag-utod. Yes, K5 John, mag-utod sila. Si Reynante, amo ning 21 anyos, kaga 21 anyos amo si Rene. Bali si Reynante manghod niya. Si Rene K5 John. Si Reynante mong magulang, si Rene among manghod. Yes. Mag-utod gid ang mga yudikakak nila na nag-intra naman sa illegal nga droga. Gusto gid K5 John. Tapos mapulo panabon pa sa mga itsura nakagat nga ako nga. Taga din sila, taga Bacau naman? Yes, taga Bacau din sila kay John. Yes, din sila nadakpan, din sila dapit nga lugar ni pinang nagkaradakpan eh. Sakop ni K5 John sa Santo Niño Norte, sa no? Santo Niño Norte, Arevalo, K5 John. Dito lang pag isambit ang Balay Palawayan. Isa ini ka Balay Palawayan, K5 John. Dirigit mismo sa kwarto na tigayo ng transaksyon. Ara sila gali sa cottage. Yes, dirigit sa may... sa Rome, balalbalan lang. Kung mag-exercise, John. Exercise kaya balbal, yung K5 John. Pamalas. Ang sa ingon, yung bira-bira. Balbal. Ginabalhas kami ni K5 John. Balbal. Pertikain. Ano may aircon na? Ano electric pan lang ha? Why aircon? Electric fan lang na da? K5 Aaron? O tapos gid na balbalan gid siguro mo. Dula sa sa sulod gali sila sang ano gani na nang kwarto. May ara nga kuan sa may beach resort dira sa may Santo Niño Norte sa Arevalo. Arevalo na nong Santo Niño Norte, sakop sa Arevalo mga ka-K5. Ara sila sa sulod sang kuan sang room. Ara na. Abi ko nabalbalan ka na.
ginabat kongop lang malas na DK5 John. Hindi ni aircon. Kung sa diin nga siling ta, kung short imo budget, so 150 makapagbabalhas ka gayud kwarto. Ako na mo ang kwarto na tagpila 150. May paman nga kabo. DK5 John, isa si pulis. Ararara sige. Si Renante Santiago na-recover sa iya. Okay. Ang sunod lang sa Vaseline ni Bra, no? Saan ano? Vaseline. Vaseline? Sunod lang sa... Ba, grabe nga nga brief ba do? Ito panty man nakabahay man. Hindi to pan. Ano to? Bikini man ito na sok-sok ito. Huwag kang gabit, Brett. Panty man. Panty gini. Oo. Ano na nang kwan? Sunod lang sang Vaseline ang nakuha. Nato nung sok-sok mo nga pantin, sok-sok mo timo underwear brief pa. Aray. Arang kwarta, ang kwarta. K5 John. Gadula na signal na ton. Gani. Ito si Rinante. Nga panty ang ginagamit niya kay hindi siya kasakop si brief K5 John. Tembalan tagi. Kasi nangitan sa K5 John. Hindi sa giak. Tembal tagi ka ba? Siling sa akon nga mga kilala diyon niya grabe sipat mata mo ba pati pantik laki. Ano abi ka pag luslos ang short niya kitaon kini. So ang Vaseline nga kuan nga surudlan na recover sa iya bulsa. Yes, John. So mo nang unod sang Vaseline, no? Yes, na-recover sa Vaseline. Kuno abi daw ano na sanang shampoo. Surudlan shampoo na no, shampoo na kun kuan. Petroleum jelly na basulod siguro K5 John. Petroleum jelly. Vaseline nga petroleum jelly. Yes, posible K5 John. Nami gid man na ibulo banyos mo labi na gid kon. Ay tarso na panty ginagamit yung ganda. Lugitrodan lagi mo ano. Drodan log agi ni. Petroleum jelly nga dano para sa mga paso ka, napaso ka pwede na. Pero ang unod ya sang petroleum jelly nga siludlan nga Vaseline amo ning alig sa ginasuspetsohan nga illegal nga droga. Gadol-dula ang signal K5 John. Gani. Okay. Ang unod si Vaseline amo ni ang tatlo ka sa gipatian siya bo. Okay. Kay ti hambal sing naka-comment re nga ti ang petroleum jelly sing Vaseline dami gi man ang pampadanlog. Oo, gani. Pampadanlog la kon napasok ka. Kon may mga pikas-pikas ba imong nga panet sa pagpasok. Oo. Dami gi pampadanlog kay K5 hindi sa mag-drive la. Napakuan kabi naliswahan kabi sang ininit. Naliswahan ka sang mantika. Pagkatapos pwede man na sa nga pampadanlog sa imo nga kwan nga aratras. Amo na nga kadula-dula signal. Amo na nga kadula-dula signal. Ko gaharak akay mo da. Tawa mo ni kadula signal mo kay. So si kuan pala ni sa Rinante palang ni siya palang ni ang nakwaan sa nga mo na nga dang Vaseline nga surudlan sa nga petroleum jelly. Yes, John. Ang kwarta daw amo ni siya ang daw ginaka kuno by basta money no. Amo na sang na-recover pareho ang serial number. Yes, K5 John, ganyan presentar sa aton si police. Okay. Ang subscribe na ni kay na K5 John, isa ka gatos. Kay na sa pag-briefing, yung presentar ni sa aton, nag-match no, ang serial number, sing 100 peso bill, certify ang prosecutor's office, no, kay Arin, na-recover sa posisyon ni Renante Santiago, K5 John. Okay. Si sino ganin isa, si Rene? Yes, si Rene K5 John. Na-rekisa na, way pa? Ato ni K5 John, wala pa marikisa si Rene. Way pa? Sunod siguro kay ina-markingan sing police pa ang ining na-recover niya sa posisyon ni Renante para hindi bala magsamo-samo K5 John.
Tagti subong man ikaw ako as statement nakabukduga ikaw ara naman oh ga pikado mo signal ga mahina signal mo. K5 John, okay na. Naara na. Hindi maghulag-hulag bla kung anong imong pwesto, for example, gatakilid ka lang kung gatuwad ka. Kung gatuwad ka man eh. Gahulag-hulag. Ano na ginakadlaw mo naman da? Grabe naman na posisyon. Doagi, tama? K5 John. Kaya ang posisyon natin dili kita nagakwa sing signal sa portahan kung dili sa may so dito sing K5 John. Bulubok sila nga na yung portahan da kay mainit man nga daan. K5 John. Gautod mo signal daw kuan ko pamatyagan ko do ga tabuli ka. Ulo atras gwa ka. Gwa sa kwarto anay. Gwa na sa kwarto. Si Kwananda ang naga-video lang mabilin. Si K5 Kwananda ang mabilin sa naga-video. Gwa ka dapit parang nami mo signal. Okay na? Okay na? Ara gali. Oo. K5 John, na pamangkot na si Rinante, nagpamalibad sa magatag sa statement regarding sa siling na-recoveran sila sing pulis, no? Sing tatlo ka mga plastic sachet, plus isa pa gino sa ginapatian sa K5 John, bali apat. Apat. Kaya ang posisyon natin di abi, diri kita sa room number 205, K5 John. Room number 205. Sa DNT ang pintas ni susunod color brown no kung tanawon do ma-relax gid na K5 John mag-check-in ka kung upuno bi mo nga kiridingding ma-relax gid pero kung kung dala mo sa bo ba krokulbahaan diya gamay kay ti sunod sa paminsar mo ni pulis na kung sukret gid man ang imo matransaksyon sa bunga gabi pero ti nabunggit gid ang mag-utod pulis gid na transaksyon nila K5 John styling sa mga dungol nila makuan sila ma-check-in sila sa sulod sang kwarto pagkatapos matransaksyon sila dayon pag-transaksyon nila muna dayon pag magkanto dira pag bakal ibaligyaan nila tapos kuno abi daw naga-check-in ang mga dungol nila mano sila da maispatahay among K5 John po dia pa utod dia amo na ni ang makadulududa kung duhak lalaki nga todo hindi man plano ni do patuloy pa sila amo na ni makaduluda sa matadri sa tenant K5 John kung mga personal sa saning kay ti duwas na lalaki man no sa gusto man K5 John mapadanlugan ay sing ilang mga bundes na babae agay magutod man na ano na sila magutod gid lang na base naton kon gahulat sila sang kon sino dang ang sukrit nila nga mga kwanda mga agiging amo get K5 John ita mo pero di ang underwear sang isa tibak mo sang underwear yan tibak niya ya amo gani K5 John nakibot kita gani na pagminson mo nakapanti man to sa kagati hinamin man K5 John ni Rinante Santiago ngati nagapanti sa parang ngati do hapos bara sa ila komportable sa K5 John siguro pa sininitan sa bala K5 John yo tigilinit kin man subong mong pwerte ka ginuot mong tinami kay may ko nakatibak ka amo kay K5 John sa buwas bla kay mabakal matatibak bla ani maguro tibak sino man na pasulog K5 John kasi sino ko nang ipasulab ng tibak K5 John? Ako man masuksok eh. Gan. Istingan ta kung komportable man. K5 John. So,
duwagin sila ni ang gintransaksyon o kung amula ni si Rinante? Actually, K5 John, duwagin sila rin diri sulod. Pero ting nabaklan diri si Rinante, K5 John, kay di sa iya nakuha diri ang bypass money na recover. Kag tiyan mo ni K5 John, iyang manghod, ari man diri sa sulod sing in or court to K5 John, sila tabuan ang transaksyon. Nakita tabi pag sulod na K5 John, nga ara siya sa sulod man. Di pa man ko tabing manghod ko na, man ko tabi naton, pwede ka interview naton ang manghod, pwede ka isira nanti ni magpa-interview mong. Okay. Si Rene na yan, si Rene. Hindi siya hindi man magpa-interview. Lungo man nga ulo kay 5 John. Anong anong nagdakop sila ni nga nag-operate sila nga mga pulis nato? Ang operation ni ginconduct diri sang Arevalo PNP or Station Drug Enforcement Team 6 sa pagpamuno ni Police Captain Benji Dicen kag sa kapulisan no sang SDET 6 K5 John. Sa diin tiyan mo no na nagresulta sa pagka-aresto sing magutod kag diri sa room 205 diri ginilapit gid sa counter nila kundi kadamo diri sa mga matahom no nga mga dalagita diri kay 5 John. Ari diri mismo naga do sa wala man gani sa ila kay ti nabase do natural na nila kay ti kapila naman nagdaan ka beses kay 5 John kundi diri or sa piyak na mga no nga nakasana mga bypass operation kay 5 John. Okay. So, ang mga dalaga pamagkutabi kung makuha nila ni familiarize nila ng itsura sang duwangan ni kung pirmi na nagasaboy o kung talagsalang? Kay 5 John, sabi diyo, tiga prepalalayo sila. Diba niga sorsinya sabi kay 5 John, nauya sa gorone. Nauya-uya pa kamo naton. Naton para hindi kamo naton gusto nyo, hindi kamo maghuya naton kantahan ko kamo naton. Dalagit kay 5 John. Sige be. Galing kay tanaw tadi sa ano ho? Kay ikaw gali witness ka no? Ikaw gali kay 5 John inventory. Sige, ikaw gali witness na no sus nalipat. Kay 5 John. Abi ko ay hindi ka gali pwede kahalin da no? Yan balada si Rinante nga kantahan ko na lang siya ang paborito nila nga kanta. Okay. So ano pagid ang mga na-recover? Ano pagid iba na na-recover magluwas sa sining apat ka mga sachet ni sang suspected Shaboni kay 5 Aron? Doon gina-search sing police subong ang si Rene no na-recoveran sing isa duha ka mga plastic sa system dapit sa cellphone no. Kaya nagagawa gid kita diri sa kwarto iti white signal no at 5 John kag ti pasalamat diri sa upod naton nga elected brigade official naka hotspot kita diyan kay di do propagado gid ang signal kay 5 John. Way gigali signal da ano na da nga anong ginagamit mo Globe inang smart dito ano token text kay 5 John. Okay, token text. Ang aton nga Starlink hindi pwede na magamit ang Starlink da, bang. Actually, 5 John tinaga T5 gala patrol, may can follow up tong aton nga patrol abi kay 5 John. So why nga wala diri sa aton nga loyo. Way galit dala ang Starlink subong. Kay 5 John. Sige, okay. So pag rekisa, subong na rekisa na si Rene. Yes, kay 5 John. Anong nakuha kay Rene? Duha ka plastic sachet. Okay. Duha ka plastic sachet kay 5 John. Okay. Ang recover kay Rene. Duha ka plastic sachet sang suspected sa Yapon. Yes, kay 5 John. Okay. So, mula na, why na sila ginkwan? Why na sila pangrekisa ng mga short nila, kagang ilang mga underwear ba si mayara pa suluda? Kay 5 John, ginrekisa naman rin sa police ang mga short nila. Okay. At rin si Rene nakabrief why siya nakapante. Why? Nakabrief niya. Si kwan lang si Rinante lang ang nakatibak. Yes, kay 5 John. Si Rinante nakatibak, si Rene naka-brief.
Mo kay K5 John. 25 John, aktrigin libre kita dre kape. Oo. Sing aton nga mga grupo, di mga abya na may matilaw ta kape be. Mga kadalagahan. Ba grabe ba? Dudu DTX sa coffee mix K5 John ang sabor. Ti laban DTX coffee Laban mix. K5 John kanaamet pag inom ko bla doon nagahawa ng akon nga kalawasan sa sulod, mga kasunod la. Oo. Kanamit dito sa DTX Coffee Mix K5 John. Ang mga chicks da sa palibot mo da, hambalon mo naton DTX Coffee Mix kamo para nga maka-detox, maka-sexy pa kamo da. Mari ka na K5 John, no? Naton ti may customer kamo da, wala. Ang pangari ang mga ibo. Idol ko si Idol John Capolot. Aba, into apa ko di. Into apa ko di. Imo na tingog doy. Into apa ko da. Abi mo sakon way ko naka-klinika di Tribayo ha. Ganit nga na ka anting gid sang imo. Anting talinga ko kinaka di Tribayo ko. Amo gani K5 John nga na ko may gamay lang nga disguising tingog. Bot yon la. Ako pa. Amo gid. Amo na tanan-tanan pagkabilugan daw mga more or less mga anom ka suspected sa siya sang or anom ka mga sa siya sang suspected siya bo. Yes, K5 John. Ano pagid ang recovery cellphone? Cellphone sing mag-utot duha ka bilog. Okay. By bus money nga 2,500 kag isa ka suludan nga Vaseline K5 John. Nga may unod nga pampadanlog. Wah na K5 John. Ang unod gali. Ang unod gali nang muna sang mga sachet nga nao. Yes, K5 John. Okay. Oo. Sige. Sige K5 John. Mantayan karon sa dugang nga detalye. Kung pila ang market value sing illegal drugs or ginapatihan na suspected sa bo. Kag bukat sining na recover sing kapulisan naton sing Arevalo PNP. Later on may interview naton si Police Captain Benji Dicen K5 John. Okay. Sige K5 John, ini nga flash report. Inadulonggid dapat ang imnon or ikabigo ng vitamin sa mga drogista nga instead nga magsuyop sa sabo pagbaga baskog kuno sa ilang awas dapat imna na nila sing Mighty C ang alkaline base nga vitamin C sa ranggit nga pabaskog sa aton nga immune system kalawasan kanagabato gid sa mga posible balatian nga maangkon sing aton nga lawas K5 John. Nabakal sa may klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Miloy sa tapat ng gid St. Robert's College sa distrito Sengharo. Kaupod sa patrol si K5 Jason Talaron, K5 Eric Canizares. Kaya ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Flash Report. K5 News FM Kampiyon Report. Kabatian mga ka-K5 ang flash report nagikan sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Refollo may kangtan sining isa ka drug by bus operation subong ginamang nga gabi naman no. Iniwat sa ato sining mga pulis ang Arevalo Police Station sang Station Drug Enforcement Team. Mga ka-K5 sa pagpamuno ni Police Captain Dicen ang hepe sang Arevalo Police Station mga ka-K5. Idakpan to magutod nga si Renante Santiago kag si Rene Santiago. Natabuan man no mga ngalan nila mga letter R man no. Pero sa kay Randy kag sa kay Remart no. Pero hindi nila ni pamilya yung mga artista nga niya. Berarti letter R man gasugod ang puno sa mga pangalan nila. Si Renante Santiago kag si Rene Santiago. Mga ka-K5 doon sa mga taga-barangay Bakhaw. Dito nagpaamulya sa may barangay Santo Niño Norte sa distrito sa Arevalo sa isa ka beach resort mga ka-K5. Dito sila nagahukmong pagkatapos dito sila gapanguha sang ilang mga customer. Isa sa mga na-customer nila amo ang aton nga police push your buyer. Amo na rason kung nga nagkaradakpan ning magulutod nga ini mga ka-K5. Wala gid pagkadudla, wala gid paguntat. Wala gid paguntat, wala gid pagkadudla sang sining dakpanay kag sige gyapon sa pabaliya bisa madakpan mo sila sige magyapon baligya sa mga yudikakak nila. Kung ang tawa nyo ato sining mga headlines so ari pagid may agi kag caretaker sang isa ka boarding house dakop man sa drug by bus operation sa may distrito sang Mulo Cagaina.
Wari pagid anay nadakpan sa pagbaligya sang illegal nga druga, liwat pagid nadakpan sa nagbayba operasyon sa distrito sang Haro. Ay ka mga lilintukin, ka mga buro-buro na dapuga. Latay kung ano naman gamiton, naman blang term blang pirmi ginagamit ni Mayor Jerry Triñas blang. Ka mga tunto nga mga klasik, ka mga mga drugista niyo. Ka mga dapuga. Katila. Mga ka-K5 na way untat kagway sang ay ka nami nga klase sa mga tao niya. Doon ko nami pangkantahan. Ari mga team song nyo nga mga unikaka kamo. Mga dapuga kamo karon. Bawat yugto ng sandaling halos di ko alam. Naglalakbay ang diwang sa ligayang nakamtan. Baw, do di bago. Kunang tigilan, hinahanap-hanap ko at inaasahan. Kay sarap ng buhay kung siya'y aking nalalanghan. Akala ko ang mundo ay wala ng katapusan. At nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Perte. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Team song sa mga yurikakak ng mga drug pusher, di mga drug lord ay karon mga ka-K5 do kanami pang pakdulon ng mga tao ni paguntat sang sige sang baligya sang illegal nga druga ang nambalan tanay kamo nga instead sang iba bakal nyo sang illegal nga druga da kung bakal nyo guro sang Clinica DTX Coffee Mix Clinica DTX 500 Clinica D3 Bio kag MyTC ang alkaline base nga vitamin C nagdula pang mga tingkuling sa mga utok nyo dagang mga yurikaka kamo. Mga ka-K5. Yeah, seriously speaking, mga ka-K5, ang Power Trio sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, ang Clinica DTX 500, MyTC, kag ang Clinica D3 Bio. Amo ning tatlo ka produkto mga ka-K5 para hindi na kamo magastuhan gid. Amo ning tatlo ka produkto ang inyong nga gamiton kag imnon mga ka-K5 sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Sigurado safe na safe ang aton nga ikayong lawas. Magapabilin nga healthy lawas, magapabilin nga hoben ang aton silyola, magapabilin nga hoben ang aton nga atay, magapabilin nga hoben ang aton tagipusoon, magapabilin nga hoben ang aton nga lawas kag aton nga itsura mga ka-K5. Una mo ning kombinasyon sang Power Trio sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center product sa inyong nga pagainomon, pagagamiton Clinica DTX 500 MyTC kag Clinica D3 Bio mga ka-K5. Simple lang, Clinica DTX 500 mga ka-K5 di superior antioxidant. Mga tuktok na kag mga inang rapo-rapo da nga nagasulod sa lawas ta ginatawag naton nga free radicals. Mga ka-K5 ang ubuson ina nga taltalon sang Clinica DTX 500 mga ginatawag naton nga oxidative stress mga ka-K5. Ubuson na taltal sang Clinica DTX 500 kag paamanan niyo sang MyTC para sa pagpabakod sang aton nga immune system. Then pagkatapos sinaimni niyo pagis sang Clinica D3 Bio kay ang Clinica D3 Bio para naman niya sa mga virus kag sa mga bakterya nagasulod sa lawas naton, antiviral antibacterial specialist. Sipon, hilanat, ubot, trangkaso, ordinaryo nga mga klase sa mga balatian pero kung maglala, mga ka-K5 may tendency nga kita ang mapatay man. Ilabi na gid kon maigo kita sing natawag naton nga viral and bacterial infections. Gani para madula ini kag makakas ini Clinica D3 Bio mga ka-K5. Gating gusto nyo mag-ayo, mag-Clinica D3 Bio. Inom na kamo sini tanan-tanan mintras hindi pa ulihi ang tanan.
Ayos! Bakla nyo na sa tanan nga mga butika, sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness centers. Si Dr. Amil Itangoy, ara na pahamtang sa may Pasay City, may ara kita sa may barangay poblasyon sa I. Magallanes Street. Dira man sa may Cosmart sa Tubang Macdo, sa Banwa, sa Kalinog. Yara man dira mga ka-K5 sa may tupad sa order sa may merkado publiko mismo sa barangay Baybay Nortes, Banwa, sa Miagaw. Kag of course diri sa Iloilo City, distupad sa Robinsons Haro, mga ka-K5 sa may kilid sang St. Robert. Klinika D. Tribayo, kung gusto nyo mag-ayo, kag may TC, of course, ang Klinika DTX 500, produkto sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Balikay kita dugay-dugay mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Ba kadamo sa aton nga mga followers kinis mo nagalantaw. Kapag acknowledge ta mo karon nga ato sini nga mga followers nagalantaw nga mata. Ano man ba do may balita nga dang linog kuno do may makamik batsyag kay K5 Andre. Naglinog man ang kay K5 Andre. Base ang nag-text dire nga may linog base lantawa nyo base ko nang balay nyo ng galinog da lantawa bis mama kay papa mo. Lantawa bis mama kay papa mo da. Balo ka may maestra na sang una mong siling sang maestra ginakwa niya bala ginatukso ya ka kay 500 ya nga mga estudyante. Siling ya, class, our lesson for today is about earthquake. Wow. Ikaw, Renante. Oh, si Renante. Ikaw, Renante. Yes, ma'am. Ano ang himuon nga dapat kun maglinog? Ma'am, manago sa dalom lamisa, tapos uyatan ng ulo para nga hindi mahulugan sang mga falling debris. Ay, ka-very good si mo Renante. Palakpak. Oh, ikaw naman, Renato. Yes, ma'am. Ano ang imuon mo kung maglinog? Ma'am, ipasigahon ng suga, ma'am. Ano? Ano naman yung labot sang suga sa linog, aber? Ma'am, kaysa may balay gani, ma'am. Kada gabi-gabi gabatsyag ko linog. Magpasiga ko gani sang suga. Nagauntat ang linog. Nagapahimunong gurus mama is papa, ano? May nag-text na rin, siya may naglinog, may linog. Hindi na may magkamikabatsyag, hari kami sa third floor, din ay K500, may kamikabatsyag, linog, ha? Sabi yung sasabi na, pasigabi, suga, kaglantawan yung mama, yung papa nyo. Pasigahan nyo lang, suga, muntat na linog. Sige mga ka-K5 sa ato sila nga pagpangalagad. Kabalikay kita nagdugay pagkatapos sila mang si aton nga oras las 10:56. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentar. Nagsimula sa isang pangarap. Ngayong adlaw, ako si Attorney Cedfrey Cabaluna, Councilor of the City of Iloilo and Chairman sa Committee on Transportation and Committee on Public Safety. Nagasuporta sa K5 News FM Iloilo 88.7. Bandera noon, K5 News FM Iloilo naman. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Okay ka! May kape ka sa K5! Alright, mga ka-K5, may isa na naman dito matunog nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo. Ma'am, mayungod to. Si ka-K5 Ralpha. Okay. Ano ang ngalan ta? Mary Jane. Mary Jane. Templado. Oo, pila edad?
Ano na din nga address nyo? San Isidro Section. Ano nga zone? So, ano yung 1 kami rin? Okay. Nadakpa na mo ikaw nga nagpamati ka sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kag tungod nagpamati ka, may kape ka! Okay, ako na siyang may kape ka promos ng K5 News FM Iloilo. Kung madakpan nga nagpamati, makadaog ka sa isa ka box ng DTX Coffee Mix. Anong mahambal ni mo sa K5 News FM? Thank you, K5 News FM. Kaya nagdaog ako. Oh, sa iban nga wala pa nagpamati, anong obrahon nila ka? Sa iban nga wala pa nagpamati. Mamati na kamo sa K5 News FM. Para magdaog man sang kape. Thank you, thank you. Thank you. Okay ka! May kape ka sa K5! Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinido wala. Aba, nala. Oy, garap. Kinala mo atong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay, forward. Si Manny Maho. Ora, again, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kayo, guwapa, okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisip na mo, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niya mag-isip lang sa mga pumuluyot niya panalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Mino. Babatong na sa isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito na lang alam, ha? Makabatong na paginsa. Pisos! Nakalay suwote. Ay, nakadlaw siya. May mga piso ganyan hata, nakadlaw siya. May nagpiso pa na suwote. Aray. Awan. Udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100!
Ini sa igor mo lang binog yun. 200! Oh, lupat-lupat ka sa kain, enjoy ka. No. Ano ba yan? Bukakapoy niya how? 300! Na, pagpati mo sa lagbong ako na. 400! Kau ba? Tutuha. 500! Lipay mga... Lipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwatotang hambang naton hep-hep lang pero ang hambal ta K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not kasi nag-robot yung na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka lang yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa babaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad sila. 1, 2, 3, go! Okay na lang. Ikaw ang ito, siyempre punay-ibon sa lingon, ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-nubo, sinunod 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Boy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pa-shoot ba? Oh, dili ka sa nagkaipan talagan. Dali lang. Babang ulo dapat pero wala daya. Oo. Logo, ano tayo? Maglogo? Sino maglogo? Si Papa. Ready? Music! Ikaw lang daw, mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala na lipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos na saan ako na? 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang basa sa K5 News na siyempre kay Doc Ramiro? Maraming salamat. Sige, lipay na lang. Hindi ka na pagkakang po, hindi na to. Alam ka ta. Ano bang bago kay Kap? Madamugid
Nga salamat sa aton mga ka K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka K5 kalingawan sa Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga na aton oras karon. Nakalabor kita sa 8 minutos na kaligad sa alas 11. Dire kita sa mga detalye na sa aton nga mga balita sa kay Juan Galida sa kay Star Guapa sa Orlando, Florida. Mayong gabi si Star kag si Soul kapamati na sila subong dira sa may Orlando, Florida, USA mga ka-K5. Na good evening the Star. Yan nahidlaw ko sila nga sang imo nga original nga kwan. Original nga programa bilang John Kapulot. Si John Kapulot man ko. Hindi kay sila niya. Ang original mugid bala sila nga kwan nga style sa pagkomentaryo. Sa bagay. Galing kay Mante pasensya ka na ha, may mga gamay kita nga mga gina-adjust sabi mo kay kapin pati FM station ni siya mo. So why tasan ko kwan digidi why gidi sang mga heavy commentaries nga kinanglanon diri sa aton depende man na sa patakaran mong sang kumpanya mga ka-K5. That's why why gitaga uno damo sa mga tingala mo kung si Kwan Blas si ngakon nga kilala. Sila nga daw hindi ka na si John Kapulot siya kung pamatian ko sa radyo. Hambal ko siya. Kung ikaw naginaghambal sa akon nga dapat mga amigo na ko. Ikaw naginaghambal sa akon nga dapat mga amigo na ko. Dapat mga amigo. Taran. Tapos mambal ka nga hindi na ko si John Kapulot. Don't you worry ladies and gentlemen. Matapos ang akon nga mga misyon. Mabalik ko sa original. Nakon nga kwan sa original. Nakon nga pagka John Kapulot. Wala tanyo lang. Kaya subong na video alang-alang gid. Hindi gid pwede pa kay 500, hindi pa pwede. Binyo lang ha. Ako ginawa ko man kapugong kagalingon niya. Kagalingon ko, binyo lang ha. Sige ha. Diri kita sa mga pila na ka mga detalye sa mga balita nagikan sa aton nga mga K5 Patrol Reporters. Check naton una mga balita ka information nagikan sa kay K5 Jenny Cauyonan. Anay Senator Franklin Rilon, wala ko na sorpresa sa pagbulagay nanday Congresswoman Jamjam Barunda kag ni Mayor Jerry Triñas. Normal na kuno sa politika Yari mga detalye sa mga balita upang kita sa kay K5 Jenny Cauyonan ato sining City Hall Connection. K5 Jenny sa Kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 June, wala gin kakibot ni Anay Senador Franklin Rilon ang pagbulagay ng Congresswoman Julian Jamjam Baronda kag Mayor Jerry P. Triñas. Suno kay Rilon K5 June nga sa kadugayon sin sa politika, normal lamang ang political contest sa demokrasya. Apang K5 June, nagalawom si Rilon nga magmayuhay pa kag magsettle ang duha antes ang eleksyon. Dugang pa Rilon K5 June, pagkatutukan kag prioridad sini Anay ang matapos ang mga proyektos ni para sa kamayuhan sang syudad sang Iloilo. Kag ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapikanana ka detox ka pa. Kag inis ka K5 Jenny Cauyonan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita. Salo kita sa mga report impormasyon nagika naman sa provincial capital. Upod kita sa K5 Alex Escalante ni may kangtanan sa pagpasanyog sa Iloilo International Airport. Ginatutukan ko na sa provincial government. Daw mo na ginareklamo Mayor Jerry Triñas nga dapat i-privatize ko no mong. Mayor Triñas mahilig sa privatization. Tanan nga mga merkado taging pa-privatize siya, pati airport ipa-privatize siya kuno ho. Sabagay kung mayo man kag may karaydan galing kay Tiklaw ay yawan ta sa patakaran nila sina labi na gid kun ano yang ila nga mga gusto
Hindi ka magsunod ya, hindi ka makabais bla kay man ngati ila patakaran kay manti private company mo. Lanya ko niya sang gobyerno nga pwede ka pa makahambal nga tiya ka gobyerno ni. K5 News. Oh, hindi bla. So sa niyang material check nato ng mga detalye sa mga balita nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Kung kita sa kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa kampiyon nga report standby. K5 News FM. Kampiyon report. Kay 5 June, ginpadulungan ni Iloilo Governor Arthur Davenser Jr. ang Public-Private Partnership o PPP Center sa Manila agod nga makakuha sang update no angon sa plano nga pagdevelop sang Iloilo International Airport sa Banwa sang Cabanatuan. Suno sa gobernador, may mga proposal kag yara naman sa proseso ang pag-negotiate sa pagpanami sang airport kag mahimo nga hindi ini malabutan sa bulan sang Setyembre. Dugang pa ni Defensor, mayara man sang inquiry ang sunod agod nga mapadasig ang proseso sa pag-develop sang airport kag nakaistorya naman sila ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias nga mangayo sang update sa Department of Transportation o kon DOTR agod nga ma-follow up ang nasambit nga proyekto. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio mga ka-K5 himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Kung may balik-balik nga ubo, sipon kagilanat kag kung gusto nyo nga mag-ayo magtumar sa Klinika D3 Bio. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Di plano yung magaling nila i-privatize. Malaman mo naman mareklamo na da, imbes nga ang parking mo libre. Kaya may bayad naman na da mong saan sigurohon mo. Hayo. Daway na kita, chan. Kada mo damo sang kwarta sang gobyerno, kada mo damo sang ginabayad nga tax ang mga pumuluyo para sa gobyerno. Hindi kasarang gobyerno magpahimo sila nga iyasang gobyerno nga i-privatize gid. Kulugot kung kay isablaw. At pagkatapos ang tanan nga mga pumuluyo among gaantos siya sang mga balayran da kun ano mga balayran da kun ma-privatize. Walang tawan nyo blang Iloilo Convention Center ang ICC bla. O kay private na nagagamit. Private na naga-operate. Ang gingastuhan sang gobyerno dako-dako gingasto sang gobyerno. Private na ang naga-operate. Magamit ka lang na sang ICC subong mabayad ka gid. Hindi kayo, mga tricycle driver kagamit da hindi. Sino lang may kurkwarta da mo pwede kagamit na sang ICC? Pila ang gingasto sila dira? Binilyon. Kag amo nang ginhalinan sang inang isyo nga ina sa sinang ICC nga ina. Amo nang ginhalinan ko nga ang isa ka membro sang media gin priso. Hasta subong ara sa prisuhan si Mr. Manuel Boy Mejorada. Mga kakifem perte anomalya sinasang inang ICC nga ina ten puslanta. Sa mga tricycle driver kag tricycle driver da taxi driver hindi ka sarang magbayad kung gusto nyo magamit kwarta nyo na ang gingamit na da nga ginkuan nga kaamot kamo da yung gusto nyo kung way kamo kalanunon kuha na kamo to paksi la kamo to usapon Maria Ihunis tigarapon ni Santisima Mahilig kita sa privatization pagkatapos mo Yunis tigarapon sa Santisima kami magyapon nga mga pumuyo ang gantos. Kanami salamat kamo ginapunggan ko gilingon ko. Salo kita sa iban pa nga mga balita ka information halin sa iban pa naton nga mga K5 patrol reporters. Investigasyon sang PRO6 sa tatlo tanan ka mga pulis nga ginaaligar nga may involvement sa illegal gambling kag diri sa syudad kag probinsya ang nagapadayon. Ari mga detalye sa mga balita upod kita sa kay K5 Nicole Teprado. K5 Nicole sa kampiyon nga report standby. K5 News FM kampiyon report.
Ka-K5 June, padayon sa gihapon ang investigasyon sa Police Regional Office o kon PRO6 sa 3 ka mga police personnel nga ginaaligar may involvement sa illegal gambling. Sa interview sang K5 News FM Iloilo, kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sang PRO6, duha ka personnel ang gikan sa Negros Occidental, samtang isa naman ang gikan sa Aklan Police Provincial Office. Una na ginkumpirmar ni PRO6 Director Brigadier General Jack Wangki nga lunsay non-commissioned officers ang mga ginpang-relieve sa ila pwesto nga sa karon yara sa Regional Police Holding and Accounting Unit o kon RPHAW. Sa karon hindi sa gihapon mahingadlan ang nasabit nga mga pulis samtang nagapadayon pa ang investigasyon. Ang ini nga balita nga nadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda Tiprado para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Negros maranggali ito kag Aklan. Dito sa Iloilo, galiway magali de. Ate okay, why sang involved sa gambling de? Why sang may nagaproteksyon sa gambling de? Pero nagapanahor lang galing. Kita niyo tong isa to, dakpan to nga nagapoker bla to sa may Aurora Subdivision bla to, pulis nga taga Maasin. Mangko nyari ka diaw, nya di off ko man tinga ga panahor ka de. Anya di ka kalam grabe kamot kung maguyat baraha. Opo sila ka barangay kagawad to, kag isa pagid ka bumbiro. Opo nila to iban mga Koreano to, mga anyong sayo. Kag ano pag ito? Damo to, mga incheck to, may atuman to. Intra, mga ka-K5 sang panahor to, pero tiga panahor sila yan, sila ka panahor. Wala sila yan nagaproteksyon sa illegal gambling kuno Ang nagaproteksyon galito, pila 3 bilog pulis to, 2 kuno taga Negros, kag isa ka taga Aklan. Kabay pa nga diri si Lilo, why gid man yudi wala kuno. Geda, wala ko no? Aba, sigiri, pwede tao, balo panahaw, galing babaw, lubi ay, numatsa yung sako maranggite. Nga ngamon nga gina-iskuher, sanggot lang kag, kag patik, kag kawit, kag baraghutan. Uga, yun na kanagani, hambal nga wala, diri sa Negros, diri sa Iloilo. Papatihan nyo pwede tao baglo panahog galing sa babaw lubi ay. Kaway sa kabalo kung ano katabo kay nga saka lang sa lubi permi kag nagapananggot. Oras naton mga ka-K5 20 minutos na kaligat sa alas 11. Sa iluhan naton mga balita kag information nagikan sa kay ka-K5 Kim Kaluyo. Inimay kang tanan sa report nga may mga pila na ka mga barangay sa Western Visayas nag-apply para sa drug clearing deliberation sining nga bulan sang Mayo. Mapa-drug cleared naman sila sa barangay nila. Sige abi, hisayran ta kung ano nga mga barangay ni sa Western Visayas. Yari mga detalye sa mga balita nagikan sa kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ka-K5 Kim sa kampyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Ka-K5 June nag-apply sa Barangay Drug Clearing Program Deliberation sini nga Mayo ang pulutanan ka mga kabaranggayan sa may Western Visayas. Sang aton sini may interview si Maria Graziela Tanalion, ang Information Officer sang Philippine Drug Enforcement Agency akon PDEA Region 6 sa may probinsya sang Iloilo. Ginalaki paninino sang barangay nga amo ang Barangay Pakyad, San Nicolas kag Poblacion West sa may Banwasang Oton, Imbang Pequeño sa may San Enrique kag poblasyon naman sa Banwasang Ahoy. Samtang sa may siyudad sang Iloilo ang nag-apply para sa drug cleared nga status amo ang Quintin Sala sa may distrito sang Haro kag sa Negros Occidental naman amo ang Kansilayan sa may Murcia, Daga sa Cadiz City, 7 sa Isabela kag Antipolo naman sa Pontevedra. Agud madeklarar ang mga ini nga drug cleared dapat masunod ang mga parameters kangay sang wala dapat sang drug dependent sa amo nga barangay, wala drug pusher
user, active nga drug pusher o user, kag wala sang supply sang illegal nga droga, kag aktibo ang ila sinino nga Barangay Anti-Drug Abuse Council o KONBADAC. Samtang ayara sa 92.47% nga drug cleared sa karon ang rehiyon, kag ginalauman no nga madugangan pa ang mag-apply antes ang deliberation nga natala na sa Mayo 31. Kag K5 June pamatian bala naton ang naging kabahin sang payag ni Tanalion. And users, no supply of illegal drugs. Active ang aton nga mga Barangay Anti-Drug Abuse Council. There is a voluntary help desk and there must be preventive education and other efforts towards a drug-cleared status of a barangay, to name a few of these parameters. So we're looking forward nga madugangan ang aton nga mga drug-cleared barangays diri sa Western Visayas because Kagini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DRX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Perfect kid ini. Kung gusto nimo nga mag-slim, kay naga-detoxify o kung gina-flush out yan ang mga toxin sa imo sininga lawas. And of course, kung nabudlayan ikaw, magpangihi kang magpamuhin. Ganon na pag ginaulat nyo, bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ini si K5, Kimon, Tanyo Kaluyo, kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ano batihan mga ka-K5 ang mga detalye sa mga balita, no? Kabay pa nga ma-drug cleared na kita. O silingon kung ma-drug cleared ang tanan nga mga barangays bilog Western Visayas. O silingon wala na siya body. O silingon ni tawhay na ta. Hindi na ta kapo isang sagi sing inugtas. Galing kayo daw may mga drug bypass operation gapon. Mga ka-K5. So, sa ato sila nga pagpangalaga, acknowledgement sa ato sila nga mga followers. Shout out sa mga followers naton. Jobert Carabuena, good evening. Renais Maceda Donke, good evening sir. Christine Buat Gardose, good evening. Sakay Sakuragi Shohoko, niya bagay na sila sa mga drogista firing squad ba oraw-oraw kamantimo man no? ano ngalan niya ni hapon guro niya si Sakuragi Shohoko prokmaan ta na magkraya maghirigay nun. Good evening sa kay Kent Modina niya basi nakasyat na siya John ano pa nakabatsyag sa linog. May aragi man guro, may mga pila ka mga porsyon din sa ato sini nga kuan nga naga-post no nga may nabatyagan sila nga linog. Diri sa amon way kabik batsyag dio. Diri sa amon o base kun gamay man lang katama mo ano pa wala mo nabatyagan. Sa kay Jojo Sidano pasigahalang ang suga kay mauntat lang ng linog. Gani. Sa kay Ken Modina niya City of Love kita di amo na kita di sa Saibo Life sa kay good evening sa kay Kent Modina Susan Labrador niya may gabi Sir John kag sa mga ka-K5 sa kay AJ Nolasco good evening man sa kay Kent Modina niya hindi na sila mabasol kon mayo ang palakat ka opisyal tadi sa Iloilo hindi man na ang tao maghimo sina sa ano sa botsilot sa pagbaligya sa illegal nga droga bobot silingon na baso ba sa akigan ka ba si failan ka kaso ni mayor ginabasol mo naman ang aton nga gobyerno nga hindi mayong pagpalakat diri sa syudad ta mabatian ka gani mayor Jerry Treñas mapailan ka kaso dapugaya ano ni mo yaman dapugaya sa kay Christopher Flandes good evening idol pa-shout out sa family Delfin dira sa kwartero poblasyon Ilawod sa kay Nilo Bisonia silinya dapuga wala galubad tingog mo idol yun ba si Christine Buat Gardosi good evening J-Poy Barbershop idol shout out lang sa mga Kamatusi di sa Balabago Kamatusi dira sa may Balabago idol ayos shout out sa mga taga Balabago sa kay Mary Grace Villaran
Rodriguez Arsenio, niya good evening ka K5 John, kag siya tanan-tanan nga mga nagapamati. Kent Modida, niya dapat may video, ato man may video man, no? Hindi man sila mag-amo sina kon wala sing may ugat. Oh. Si Tristan Watyat Gulay, good evening. Kay Yumi Arnaiz, good evening. Arman Guay, niya abi ko sa room 69 na sila. Oh, wari magin isaw. Sakay Siena Panisa Domingo, good evening Idol John. Kent Modina, niya dapat ibalik si Duterte. Gasungkod na to, alang na to. Kay Susan P. Siskar, good evening. Thank you for watching. Jenny Halyorina, niya nami gina sa change oil sila niya kay ay sa dry skin gali. Ang ano ganito sa ang inang ano ganito mga ka-K5 ang nakuha bla to sa drugista to. Sa kay Kent Modina niya dapat ang dakpon nyo ang ugat gid, hindi man sila ka dakop ka ugat kay may ara man sila negosyo mong pero ang halit nila ano ka sakit. Kung may natultulan ka nga ugat, isugid gid sa aton nga mga pulis kay dakpon gina sa aton nga mga pulis. Kung may nakilala ka, kung may nadumdum, may nakitaan ka da Kent Modina nga ugat, no? Isugid sa amon, isugid sa mga pulis kay dakpon gina namon, no? Kung may nakita ka, kung may nakilala ka nga mga ugat. Siyempre kung hindi makita ang ugat, kundi siyempre ang dahon lang anay. Sakay Bigardo si Celeste niya para na sa dry skin sir. Bugali, amo nagali para sa dry skin gimagali. Ay gabi man sakay Maldita, niya nami man na siya sa dry nga panit. Okay. Bugali na para gali na sa dry nga panit. Kay Rinaldo Ricote, niya tibak ang ginausar nga brief Idol John. O gani para kuno kwana, para nga nanamian siya kuno komportable siya kay pertikinit taan mong. Sila ni Jenny Halyorina niya daw si Manny Pacquiao tsura ya ba? Cervantes Brillo Biding, good evening. Sakay Maldita, good evening. Jojo Sidano, Kent Modina, Teresa Gipo, Helen Bea Casio, good evening man. And sakay Cedric Alan Salveron Tomnob. Shout out Idol sa tanan nga mga taga-Anilaw. Kay Anelia Halderisa Nagalio, good evening man. Kay siniya bago lang ko tapos Abi Cusco Sir John, ano pa nakalantaw sang live mo. Abo ti very good, no? Sakay Maldita, good evening. Sakay GM Lolasco, good evening. Sakay Johnny Deloso, good evening man. Darigold Hablado, good evening. Jobski Hablado, Johnny Deloso, good evening. Pa-shout out lang sa tanan nga mga taga San Roque Haro. Sakay Ma'am Jane Kate Choco Hibyonada. Salamat kay 5 John. Thank you man. Evangeline Braganza Mendoza, good evening. Live lantaw sa Saraga. Sakay Kent Modina alias Rodrigo or Elias Rodrigo Langosta. Good evening man. Sakay paring Carlos Sinoy, Jobski Hablado, John Kalanggian. Good evening, Ralph Da Saluntaw. Mayang gabi siya Dapuga. Sakay Ria Mahilom. Mayang gabi mga ka-K5 News FM. Sakay Michael Makawili Parinyo Oleya. Good evening Idol, please greet ang Oleya family sa Barangay Mohon Aribalo. Si Bubot Oleya, Lionel Oleya watching from Novaliches. Kay Christine Buat Gardose, good evening. Si Sherwin Fernandez, good evening man. Rinaldo Ricote watching every night. K5 News FM. Idol Iloilo, Idol John Capulot from East Baluarte. Good evening. Sakay Maria Thalia Michelina, good evening. Kung Maria Thalia Michelina, good evening. Sakay Nilo Bisonia, mayong gabi man. Sakay Gary Albaladiho, mayong gabi kay 5 John, watching from Sitio Marubrob, Barangay Mahanlod, Sapian, Kapis. Kay Anforo, good evening from Kuwait. Sakay Vanji Araneta II, pa-shout out sa mga taga-Katilingban, Mulo. Sakay Sakuragi Shuhoko, watching live from Barangay Tabuk,
Tabukan, Mandurriao sa sa Bataka sang NCBI. Okay. Sakay Marivic de Gracia, may gabi. Shout out sa mga taga West Timawa. Kay WCJ Dakianan, Baybal Dol. God bless. Ari naman pabalbalo niya naman ko. Ano naman ibalbal ko ni? Hindi ko mamalbal gani. Dapugaya. Sino pa deng iba na gedo? Kay Madi Del Rosario, may gabi Idol John Kapulot, gasigabong ang K5 diri sa Valencia, sa Valeria. Halin sa aga hasta gabi. Tamyaw ko lang mga upod ko sa obrahan diri sa Angga Inasalan sa Valeria Extension kanday Nonoy EJ Arche kag sa amon nga mga customer nga mga pamati sang K5. Tamyaw makuman ang amon boss, ang pinakagwapo nga ate sa balat ng lupa sa Valeria, si Boss Tata Roland Malihan. May gabi sa mga taga Valeria, no? Sa kay Marbor Kada, good evening man. Okay. Sino pa? Sa kay Mercedes Malquerido, good evening. Gary Albaladiho. Sa kay Christopher Flandes Ligagnao, good evening man. Sa kay B. Gardosi Celeste, mayang gabi from Riyadh. Kay inang Rinaldo Ricote, siya diin kami makadto Idol kon magpa-sponsor this coming fiesta diri sa amon sa East Baluarte sa May 31 to June 1 and 12. Thanks. Kadto na di sa estasyon pangitaon mo lang ding amon sining kwan nga station manager si Sir inang Ray Umalay. Okay? Padadalon nyo inyong kwan nga invitation letter. Okay? Sa kay Reynan Garalda, good evening. Marivic Pariño Taasan, good evening. Sinya greet ko lang si Apple Taasan of Macor Merchandising and Services. Sa kay Roel Sanson, good evening man. Mark William Acotillar, good evening. Andrew Guardafi, good evening. GM Lolasco, Roel Sason, good evening mga ka-K5 sa Olongapo family. Sa sa ka-K5 Olongapo family. Okay, sa kay Michael Blaseles, may gabi man. Maricel Olorab Isak. Si Maricel Baloro kasi Pliny Binaliska, dyan naman ang ngalan niya. Okay, ayos na? Wala, sige Mga ka-K5, barikay kita dugay. Kuhaon na ito ng mga balita kang information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Diri sa ato sila nga pangalagad pagkatapos sa aton nga mga commercials. Ang mga balita niyo batian ang Boy Lugman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Mga lalaki nga daw nagapaloy-paloy na si Manoy mga ka-K5. Mag-extend for supplement for men na may maka kaglabo was kang nagabulig ini para sa pagpabakod sa ato sining resistensya ka nagabulig sa maayo nga sirkulasyon sa aton nga dugo. Para nga kung nagaproblema ka permi nga daw permi lang bitin si Mrs. sa imo. Gareklamo na sa daw permi lang sa bitin. Hindi na pagbitin na. Ari ang solusyon, Extend for Supplement for Men, produkto sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy. Pwede mabakal sa tanan nga mga butika nationwide. Pwede ma-order sa Shopee kag sa tanan nga mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Centers. Ang balita man nga inyo nabatian Boy Lugman nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Naga-cafe ka na, naga-detox ka pa, healthy nga coffee, naga-pa-sexy, kag pinaka-the best ni mga ka-K5 kay bisan bisan magkafe ka, kung gusto mo magtulog, makatulog ka kay healthy coffee ini mga ka-K5. Kung isang kafe nga wala naga padugang sang acid sa imong lawas. Healthy coffee mga ka-K5 kaya naga-detox pa gani sa lawas mo, naga-pa-sexy pa kay ginapagwa yang tanan nga mga toxin sa aton nga lawas. Klinika DTX Coffee Mix. Bakla nyo na sa mga butika nationwide. Aton nga oras, las 11:36. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Ako si Presidano Nesa, taga-Lumanggan nga tao, nagdaog sa third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pero higit ako nagabakal
sang iya produkto kay makabulugid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, pistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may pisikan DTX Copinex. Dako gid akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig yun sa akon sing dako sa akon balatian. Ako si Licelia Castro, tagadawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa suki ay promo. Santi 3, North FM, Clinical Alternativo Medicina and Gamil Oil. Permitin ako nagapakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tingin na ang DTX 500 bali may isip kag DTX Copinex. At nagpasalamat ako sa mga produkto ni Doc Gamil Oil. Nakabulig man sa adlaw-adlaw kung nga binabatyan. Salamat din. Salamat ni madamo. Ako gali si Cynthia Lapardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM, kag Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Romeo. Permigil ako nagabakal sa inya mga produkto kay may nabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumartis. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio, may PC kag DTX Copinex. Salamat din. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapo yun. Tungod sa may tisi, multiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapo yun. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapo yun. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
naririnig, pag-asa at tuwa, ayong mababatid. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force
coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragador sa aton karon 48 minutos na kariga sa alas 11. Mayang gabi lang sa iban pa naton nga mga followers diri por kita magkuha sa mga balita na ka-informasyon halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Mayang gabi lang da sa kay Kwan siling ni Jenny Halyurina niya gachon en lang ko di idol. Amo nang very good no. Sa kay John Mendoza sila nga idol, shout out kami dito sa Katarman, Dapuga, sila nga to. Si Alisa Faith Icalya, good evening idol John. Ralph da sa Luntaw, yate, ang latrasan, dry mana. Jovito Coronado, niya may gabi lang idol John, take care idol, thank you. Agent Nolasco, John Mendoza, idol, shout out kami diri sa Katarman, sa kay Jipoy Barbershop, nya idol ko matos na, I love you. Sa kay Elizabeth Maravilloso Gayo, nya good evening idol. Watching with you live. Mysterious Dalia, good evening man, gandang gabi siling ito. Gandang gabi, tama po, DTX Coffee Mix. Aga inom gali coffee mix si Mama Mysterious Dalia ho. Sa kay Dora Panigua, good evening sir. Good evening man ma'am. Okay. Time salo kita sa mga balita na kag information. Halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Check naton mga balita kag information nagika na sa kay ka-K5 Eric Canyesares. Ini may kang tanan sa kining balita mga ka-K5 na nganay nga nadakpan na sa pagbaligya sa illegal nga droga, liwat pag nadakpan sa drug bypass operation sa distrito Sangharo. Ang mga detalye sa mga balita mga ka-K5 nagikan sa kay ka-K5 Eric Canyesares. Para na siya lang pa. Okay. Check na to ng mga detalye sa mabalita upod kay ka-K5 Eric Canyesares sa Kampiyon nga Report. Stand by! K5 News FM, Kampiyon Report. Ka-K5 yun, kag sa aton sini nga mga tagpalamati mayong gab-igid kag kay Mami Maculator ako mayong gab-igid. Ka-K5 yun, may ginpatigayon nga drug bypass operation ang katapo ka Station Drug Enforcement Team sa Molo Police Station. Di ang nagtaladakpan rin isa ka borders kag isa ka caretaker sang boarding house. Alas 6 kaina o kung alas 6:10 kaina sang gabi. Kaga K5 John, natigayon nga makakandak ining operation sa Zone 7, Barangay Kalumpang, Molo, Iloilo City. Nabakla ng arestado sa isa ka plastic sachet sang sining ginapatian siya. Buang mga arestado K5 John, amo sanday Ray Candilado, 44 anyos, residente ini siya sang Barangay Pigkawayan, Cotabato City, kag temporaryo diri nga nagapuyo sa Barangay Kalumpang, Molo, kay nagaobra diri siya sa isa ka ospital. K5 John bilang agent kuno ni sang mga gapabaksin bala K5 John. Ang isa ka arestado badak listed ini siya kag base man sa information nga na-receive sa Molo Police Station, may kaso ni siya nga theft sa Banwa sang Uton. Amo si Delvin Ticao, 35 anyos, taga poblasyon is Uton ini siya. Ang nabakal sa ila K5 John, isa ka plastic sachet sa sining ginapatian siya gamit ang 11 mil pesos. Sinugang pagid niya na-recover ining 7 pagid ka plastic sachet sa ginapatian siya K5 John 3 sa interview naton kay Police Captain Jemela Cuesta, Hepe sang Molo Police Station, nga duha ka o na ang duha nagatudloanay
kung sino ang nag-supply sa droga. Kay kung si Ray naman yung pamangkoton, si Delvin kuno may boss nga ginakuhaan droga. Kung si Ray naman o kung si Delvin naman niya, si Ray kuno ang may boss nga ginakuhaan man droga. Diga ba isa na sila kay nato kay mga amigo nila gipang lawag pag nila si alias Nunoy lang kuno to. Tatlo kuno kami log to kay 5 John ang patisyon. Dari dugang sa ngepeng isa man kasi man nang ila sini nga monitoring antes ang operation kag suno sa mga pumuluyo base kay Police Captain Jimena Cuesta nga madamo to kuno sa nagasinulod kag ukon mga parokyano sining mga arestado. Dari na-recover tanan ang pulo ka gramos ang sining ginapatian Shabu kag nagabili ini no kung may estimated market value nga 68,000 ka pesos. Kaki 5 John dari karon nakahunong na to sila sa Maymulo Police Station kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang kaki 5 John sa piyak nga bahin, 2 ka motorsiklo ang nagbungguanay. Bali isa critical, 3 ang pilason sa banwa sang Concepcion. Ang 8:30 sininga gabi kaki 5 John kag base sa initial information naton nga na-receive nga 3 ka lalaki kag isa ka babae ti wala pa di mabalaan kung sino ang critical sa ila kag wala pa ni sila makilalaan kag kaki 5 John base man sa information nga na-receive naton sa mga masulid naton nga mga tagpalamati nga nagsugata ay ini kunong 2 ka motorsiklo nagagikan sa nagkalain-lain nga dalan ti ang isa nag-overtake ang isa kuno nag-overtake man ti nag-head-on collision sila amo ning grabe gid ang ila sining igo kag isa to do tuman gito ka critical ka kay 5 John. Yan muna nga padayon pa sa karon ang investigation sa katapos ang mga kapulisan sa Concepcion agod makilalaan na ang ining mga nagkalasamaran sa nagluntad ang aksidente kay 5 John. Okay. Sige kaki 5 John, mula nang naton nga natipon nga balita gikan diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ini nga balita nga nadulong sa aton sa Kalwan sa DTX Coffee Mix nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Direkta sa patrol, kaupo ka K5 Jason Talaron, ka K5 Aaron Lloyd Repuyo, ako naman ka K5 Eric Canyazaray. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Salamat kid nabatian ang report kay informasyon nagikan kay K5 Eric Canyazares sa kadara sa tonara 55 minutos na karigat sa alas 11. This time i-check naton ang mga detalye sa mabalita nagikan kay K5 Aaron Repuyo ning anay nadakpan na sa pagbaligya sa illegal nga droga, nadakpan pagid sa drug bypass operation sa distrito sang Haro. Pero mga detalye sa mabalita po kita sa kay K5 Aaron Lloyd Repuyo. Follow-up report parte sa sining mag-utod to kaginang radakpan man sa may distrito sang Arevalo mga K5. Kaya yari na mga pila ka mga detalye sa mga balita upod sa kay K5 Aaron Lloyd Repuyo. Sa sining nga mga tiniyon. Good evening gali sa kay Juan Arbulado. Happy 46th birthday sa kay Juan Arbulado sang Tabuk Suba Haro. Halin sa kay Ricky Arbulado. Sa kay Dura Paniguada, good evening man. Kag sa kay Mysterious Dalia, good evening. Thank you so much sa paggamit sa Klinika DTX Coffee Mix. Ara na si Aaron. Why pa? Okay, sige. So, doon lang halang naman chimpota. Sige na lang. Doon lang halang gid nga malabot si K5 Aaron, no? Mga K5. Pero nga lang na tiyempo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad no do naman malabot ang numero subong sa kay Kwan sa kay K5 Aaron kasi may ginaupda naman tuluwat nga drug bypass operation. Ano naman kamo? Makanta na lang ta sang ngiti by Hazel Meyer. Bakit ba sa tuwing ika'y nakikita, mundo ko ay laging masaya at ako'y di makapag
Night Watch. Ayos, walang alang na tiyempo ta mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa ngalan sang bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, sa ngalan sa aton sining Chief Executive Officer kag President sang 5K Broadcasting Company Incorporated, Dr. Ramil Itangoy. Sa kinandan, ako naman ang inyo ka-K5 John Alojado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan